Sunod kay Police Captain Gina Fernandez, spokesperson sa Cadiz City PNP, parehong ayara sa impluensya sa makahulubog ng lindon ang biktima, ginikilala sa kay John Robert Sinoy, 32 anyos, kag ang suspetsado ang kilala naman kay John Emerson Dolino, 27 anyos, sa rin mayara sila sa ginlalisan nga nagresulta sa pagpangluthang. Dunga pa ni Fernandez, kalakip sa ginsungka ni Dolino amo ang 9mm caliber pistol nga ginusar sa krimen. Ginapreparahan na sa karon sang otoridad ang kaso batok kay Dolino kag si Sinoy ginpaidalom naman sa operasyon sa Queen of Mercy Hospital sa siyudad sa Bacolod tungod wala pa nakuha ang bala nga nag-igo sa nawala sini nga kilid. Ginkaka sa trabaho bilang traffic enforcer ang isa ka personnel sa Bacolod Traffic Management Office kung nabitaw matapos nakuhaan sa litrato kag video ang pagbaton sang suhol halin sa isa ka violator sa Banga Lasal, siyudad sang Bacolod. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni Bitaw Head Major Junji Liba nga wala na ginpabalik ang nasambit nga personnel bangod ginako man sa natungdan nga nagbaton inisang suhol. Sa pagpangusisa ni Liba, duha ka enforcer ang nakitaan sa video, apang ang isa wala sang ihibalo angot sa suhol nga ginbaton sa iya nga upod. Ginklaro naman ni Liba nga ginatun-an pa sini ang penalidad sa isa pa ka personnel matapos nga may salabton ini tungod wala nag-issue sang ticket sa nagpanuhol nga violator nga ginreport nga wala nagasuksok sang helmet. Nagpabutyag man sang pagdismaya si Liba matapos na diskubrihan ang ginbaton nga suhol nga 50 pesos nga sunod sa Bitaw Head, ginbaylo gid sa iya nga trabaho. Angot siniliwat nagpahanumdom si Liba sa traffic o kon sa tanan nga traffic enforcers nga magaserbi ini nga leksyon agud hindi na maghimo sa ano pa nga illegal nga makaapekto sa trabaho o kon magresulta naman sa ila terminasyon sa trabaho. Patay man ang isa ka senior citizen matapos ginatake sa korason bangod sa asod-asod nga pagpalupok sang armas lutang sa Hacienda de Agua, Barangay Cubay, siyudad sa La Carlota sa tong Enero 21 sang gabi. Ang napatay ginkilala kay Nador Gitgit, 66 anyos. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, ang hepe sang La Carlota City PNP, nakabati sang linupok sang armas si Gitgit kag siya ang kinulbaan tubto nga atake sa korason kag nabudlayan maginhawa. Giningagaw pa nga madala sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa siyudad sa La Carlota si Gitgit apang gindeklarar nga dead on arrival. Dugang pa ni Garinganao, ang pagpalupok sang armas nagluntat malapit sa balay ni Gitgit sa din may nagakinanta kag nagasinadya. Si Romel Makilat, 39 anyos, isa ini ka farm manager kag residente sa Hacienda Rodriguez, Barangay Kamang-Kamang, Banwa sa Isabela, amo ang suspect sa sining pagpalupok sa armas. Matapos ang pagpalupok sa iyang armas, nagpanago si Makilat sa iyang kwarto kag naglawig ang sa kaoras sa negosasyon antes siya nagsungka sa kapulisan. Ginpanginwala naman ni Romel Makila, 39 anyos, isa ka farm manager kag residente sa Hacienda Rodriguez, Barangay Kamang-Kamang, Banwa sa Isabela, nga nagpalupok siya sa armas sa Hacienda de Agua, Barangay Cubay, siyudad sang La Carlota sa Enero 21 sang gabi. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, hepe sang La Carlota City PNP, ginaaligar ni Makilat nga palupok lamang ang gigamit sini agud sa wayon ang mga nagaginahod sa ilang lugar. Apang sa investigasyon sang kapulisan, ginpahayag sa mga saksi nga armas ang gingamit ni Makilat kag gintaya pa niya sa gintaya pa ini sa ibabaw. Sa karon ginpaidalom sa paraffin test si Makilat agud may baluan kung nagpalupok siya sang armas. Kaso nga alarm and scandal ginpasaka batok kay Makilat nga karon nagapabilin sa custodial facilities sang La Carlota PNP. Patay man ang isa ka soltero matapos ginlutang sa iya bayaw sa Hacienda Lina, Barangay Santa Teresa, Banwa sang Manapla, pasado las 6 ang takna sang gabi sa tong Enero 21. Ang biktima ginkilala kay Joel Villarias, 52 anyos, samtang ang suspetsado naman ang ginkilala kay Artemio Cibalios, 57 anyos, kag pareho nga residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Jeric Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, hubog si Villarias kag naglalisay sila sang iya nga bayaw. Gulpi na lang ang gintiro ni Cibalio. Si Villarias gamit ang wala pa matumod nga armas lutang kay makaangkon sang madalom nga pila sa lawas ang biktima. Gindala pa sa Dr. Gustilo Hospital sa Banwa sang Manapla si Villarias apang ini siyang gindeklarar nga dead on arrival. Pagpahayag ni Bermudez na impito ang suspect sa biktima bangod nga masami ini nagahimo sang ginamo sa tion nga makainom. Sa karon nagaparawan pang pagpangita sa suspetsado nga nagpalagyo man matapos ang krimen.
Nasa puwan naman nga nagabitay kag wala nasang kabuhi ang fishball vendor sa sulod sa banyo sang iyang live-in partner sa Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Major John Christopher Masangkay, hepe sang Police Station 5, nagpadulong ang biktima sa balay sang iyang live-in partner sa Barangay Granada sa Enero 22 sang gabi. Agud makikistorya nga magbalikanay sila apang wala ini nagpasugot. Palayag ni Masangkay nga alas 10 ang aga, nagwa ang live-in partner sini bagod may baklon apang pagpauli niya pagbukas ng banyo didto na sini sa puwan nga nagabitay ang biktima gamit ang halayan. Sandig sa investigasyon sa kapulisan, 3 tubtob 4 na kaoras nga naghimo sang biktima ang paghikog. Ginalantaw nga rason sa natabo amo ang problema sa pamilya, relasyon kag kwarta. Natala naman nga paidalom ang sa autopsy ang bangkay sini. Ginpasangkad naman sa Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service ang ila serbisyo sa pumuluyo matapos ginumpisahan ang Internal Affairs Service o kon ay IAS DES sa tagsa-tag sa Kama Police Station sa siyudad sang Bacolod kag probinsya. Suno kay Nokpia sa Provincial Superintendent Lieutenant Colonel Jomari Oxenio, ginhanas sang PNP IAS ang mga investigador sa mga kapulisan sang tagsa Kama City kag Municipal Police Station kagin manduan nga magbaton sa reklamo batok sa abusador nga mga pulis paagi sa IAS desk. Ginpatag man ni Oxenio nga paagi sa database sa Provincial Internal Affairs Service, sigurado nga makalambot sa ila opisina ang reklamo sa mga pumuluyo para naman sa marasig nga aksyon. Nagapangabay si Oxenio sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod kag probinsya nga magpa-record sa tagsa ka mga police stations kung may reklamo batok sa mga kapulisan. Pilason naman ang isa ka soltero matapos ginuthang sa iyang abyan sa Hacienda Jesus 2, Barangay Alegria, Banwa sang Murcia, pasado las 9 sang gabi sang Enero 21. Ang biktima ang ginkilala kay David Negrito, 20 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Orlando Celester, 28 anyos, kag parehong residente sang Barangay Alegria sa Amuman nga Banwa. Suno kay Police Major Mark Joel Reclamado, hepe sang Murcia PNP, nagpadulong sa balay ni Celester si Negrito, agud konta na ibisitahan ang suspect. Bangod nga gabi na sang nagbisita ang biktima, nakibot ang suspect nga may gulpi lamang nga nagsulod sila nga balay, rason kon nga nagbunot siya sang armas kag natiruhan si Negrito. Pila sa nawala nga pa ang naangkon ni Negrito kag karon ginabulong sa isa ka pribadong ospital diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang ang suspetsado naman ang nagapabilin nga preso sa custodial facility sang Murcia PNP. Nagpungko naman bilang bago nga hepe sa Cabancalan City PNP si Police Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan. Si Batus-Batusan ang nagbulos kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores nga karon ginpahamtang bilang hepe sang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company nga ang headquarters yara sa Banwa sang Hinigaran. Si Flores ang nagbulos kay Police Lieutenant Colonel John Mokyat Jr. nga karon nagpaidalom sa schooling. Sunod kay Police Captain Judeces Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, antes ginassign bilang hepe sang Cabancalan City PNP, si Batus-Batusan ang nagserbe bilang Chief sang General Services Office sang NOCPO. Duha pa ni Catalogo, naghulat pa ang NOCPO sang personnel nga igabulos kay Batus-Batusan sa GSO. Samtang nagpahig si Catalogo nga sa palabuton nga may nadlaw, may ginapaabot nga reshuffling sa mga Chief of Police sa NOCPO. Ginpasidunggan sang Military Merit Medal ang 62 ka mga soldado ang katapos ang 62nd Infantry Battalion sa Barangay Libas, Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Ang medalya ang ginahatag sang 3rd Infantry Division sa pagpamuna ni Major Gerald Benedict Arevalo, Commander sang 303rd Infantry Brigade, bawod sa kaisog sa mga soldado sa tion sa enkwentro nga nagluntad halin sa bulan sa Nobyembre tubtob Enero sa diin nakarecover man ang tropa sa militar sang mga armas. Lakip nga nakabaton sang pasidungog ang 4 ka military officers nga may tagtatlo ka medalya, 58 ka enlisted personnel nga nakabato naman sang tagduha ka Military Merit Medal. Ginakomendar naman ni Arevalo ang mga militar bawod sa ila paghimakas kag dedikasyon sa kada operasyon agud maangkor ang katawhayan sa Western kag Central Visayas. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nakaligid sa takna nga alas 6. Maharlika Fund aprubahan sang Senado pagkatapos sang Semana Santa. Samtang Pogo ginaduso nga permanente nga ipasira. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1.
This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksak. Good morning mga ka-action! Good morning, Action Doors! Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning. And happy Tuesday! Of course. Yes, kag karon nga adlaw hindi lang happy aton mga motorista kay saka subong adlaw ang aton nga krudo kag gasolina. Yes. Kag medyo dako. Dako siya. No? Galambot sobra gro tres ang kuanay. Diesel. Ang diesel ay. Ay. Ang gasolina sobra man 2 pesos. Te. Muna ni yung silingta nga sinsugata na kita sang bagong tuig sa pagsaka sa aton nga mga presyo sang krudo kag gasolina. Sige lang padayon lang mga ka-action. Padayon lang. Bato kita. Bongga, so bato kita. Good morning dira sa naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share. Dira kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning sa imo, Dens. Kag Ana Sinoro. May comment, ano na si Dennis mo, sige lang, karon lang. Rob Malan, from Ralph Malan, kag Tony Malan. Jinky de Alagdon, Dennis Richard Tibor Roma, kag Phil Alonsagay, good morning sa inyo. Nag-kuhan sila, nag-watching lang, no? Happy Fiesta sa Tagala Carlota, karon nga adlaw, January 24. Fiesta na da. Pasalamat. Patronal feast pala na nila. Okay. Ang pasalamat ba yung mga April pa na yan, may mga amo pa na yan. Sudungan, gali do ka sa panaad. Yes. Ang panaad April man, no? Dumaan mo na da ang pasalamat, no? Doy Arthur, good morning man. Atan Borromeo.
welcome back no Action Dorel actually ang nagbalik. Ay, sana all. Alin sa kundi man sa nagpanglugayawan. Lugayawan. Yeah, Borromeo family dira. Good morning from Sir Nathan. Jeanette Delino. Ay, good morning sa Imodnet. I miss you. Abaw. Ay, sana all. Billy Albay, kag arin kay Denison. Since makakalikasan ko, gusto ko gali panawagan nga sa tanan nga gasaka sa Mount Hermit sa Barangay Biao sa Binalbagan. Akon maglagaw kamo dalan yung man panaog basura nyo kay kanami balasang view. Higkuan nyo lang. Correct. Oo. Kuan kita I join you in your call. Abi ko gani action boy ng dala naging siya bilang nga maagyan. Gali kay Otod nagali sa punta. Kamo gani silin ko nagamangkot gani ko anong sa punta. Oo, Kung anong gali kay talanto mo sa punta. Yan. Why isang lutsan. Oo, wala sa lutsan. Mawali ka gid. Oo. That is why ka traffic siya. Oo. Kaya yung gasaka mo na, may gasunod sa ila, tapos magbalik ka. Wala Tingnan ka ka sila guro, bala ka baluhaw, nga wala iya gali iya sa punta to ya. May nag-post ko sa Facebook nga kapilay ko na bungguan sa lakyan niyo mo. Nakita mo tong post nga grabe ka. As in puno gid do mga subay sila balahaw. Hindi ka kaatras. Hindi ka man kaabante. Hulat ka gid nga manaog tong sa dalom. Hindi ka man ka ano to sa babaw. Abi ko ganiya, expect ko ya nga pwede na gid magyam lang main road na gid siya lang dalan. Gali kay utod gali wala pag dinatapos. Why ka lutsan? Oo. So kanami sang view in fairness kagalungin nyo kay kasi Oo. ano bilang LGU sa Binalbaga kay ipasira na lang ako. Why pa bibla ka kadto da? Kami bla ka check attendance to. So hulat-hulatan nyo nga maka-check attendance kami. Kay Raul Salibio, good morning man. Veronica Santillan Manukan, kag kay Jerry Rombines sa Barangay Balabag, La Carlota. Milanda Sausa, Alex Montesa, Christine Minias Villalobos, good morning. Eric Fernandez, Ma'am Luing Melos, kag Joe Art Mandagit Tones, good morning. Standby na sa mga balita nasyonal. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:20, detalya na sa mga balita nasyonal. Ginalauman ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga mapasar sa pinal nga pagbasa sang Senado ang hagna nga pagtugod sang Maharlika Investment Fund pagkatapos sang Semana Santa.
Kahapon nga adlaw magabalik ang sesyon sa Kongreso kag liwat i-adjourn sa Marso 24 antes ang Holy Week kag liwat mag-resume sa Mayo 8 tubtob Hunyo 2. Sunod sa Senate President nga antes sa ila bakasyon sa Marso 24, posible nga mapasar ang hagna nga MIF sa committee level. Ginsuwestyon ni Zubiri nga gilayon magpatigayon sang hearing angot sa hagna nga nauna na nga ginsertipikahan bilang urgent ni Presidente Marcos. Ginpahayag naman sang senador nga nag-file na si Senate Banks Financial Intermediaries Chairman Mark Villar sang counterpart bill sa pa nakaligid nga simana nga kaangay man sa bersyon sang Kamara de Representantes. Mas maayo kung permanente na ang ipasira sa Pilipinas ang Philippine Offshore Gaming Operators o kung napogo bangod sa ginatugas nga social cost. Suno kay Finance Secretary Benjamin Jokno, dapat maglikaw na ang pungsod sa pogos bangod sa social kag reputational risks. Ginpahayag man ni Jokno nga bisan wala na sa nga Philippine Offshore Gaming Operators sa pungsod bangod naganubo man naman ang revenue generation sa nasambit nga industriya. Sa Development Budget Coordination Committee briefing for senators nga may kang tanan sa National Expenditure Program para sa tuig 2023, ginpahayag ni Jokno nga ang total revenues ni gikan sa nasambit nga industriya ang ginabanta yara sa 3.9 bilyones pesos sa tuong 2021 gikan sa anay 7.2 bilyones pesos nga na-record naman sa nakaligad nga tuig. Madumduman sa Setyembre 2019 sang nagpaandam ang Department of Finance nga shutdown ang Philippine Offshore Gaming Operators bangod sa tax liabilities kag mga wala na kolekta nga withholding income taxes nga ginabanta naman 21.62 bilyones pesos. Nagnubo pa sa 2.8% ang nationwide COVID-19 positivity rate sa Pilipinas. Ang positivity rate, ang porsyento sa mga tao nga nagapositibo sa COVID-19 halin sa kawilugan nga matuig ng ipidalom sa pag-usisa. Base sa datos ni pagwa ni Octa Fellow Dr. Guido David sa iyang Twitter account na record sa Department of Health ang 2.8% nga nationwide positivity rate sang Sabado, Enero 21. Ini ang mas manu sa 2.9% nga COVID-19 positivity rate nga na-record sa pungsod sang Enero 20. Samtang in-report man ni David nga sang Enero 21, nakarecord pang DOH sang 225 kamabago ang kaso sang balatian, rason agud magsaka na sa 4,071,540 ang total COVID-19 cases sang pungsod. Gina-encourage naman sa karon sa Commission on Elections sa COMELEC ang mabutante nga Pinoy nga magparehistro antes sa adlaw sa Enero 31 nga deadline kag ginpahayag nga ang pagparehistro para sa 2023 nga barangay kag sangguniang kabataan elections ang wala sang posibilidad nga palawigon. Ginpahayag ni COMELEC Chairman George Garcia wala sa nakitaan nga rason ang poll body nga palawigon tungod na pahibalo naman nila ang publiko kag sa ila ginlansar nga Register Anywhere project nga nagatugot sa kwalipikado ang kabutante sa pagparehistro sa mga booths sa pila ka establishmento para sa malls bisan wala sila nag-estar malapit sa lugar. Nagapati si Garcia nga hindi maayo nga masami na lamang palawigon ang deadline agud wala na sang dugang nga ma-excuse ang mga magaparehistro. Ginapaabot ang mas madamo nga bago nga botante ang magaparehistro antes matapos ang deadline karon nga bulan. Tungod sa naging pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia nga hinyo nila sa Kongreso ang hindi magnubo sa 3 bilyones pesos nga supplemental budget para punduhan ang mga dugang nga balayran sang poll body para sa pagpatigayon sang barangay kag SK elections. Nagalaom si Garcia nga matagan sang ang COMELEC sang dugang nga pondo sa ikaduha o ikatatlong nga semana sang Pebrero kung matapos na ang voter registration. Sa ribuluhan, ang COMELEC mayara karon sang pondo nga 8.4 bilyones pesos. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya nga natalana na ang mga opisyal nga Bucor Director General si Gregorio Katapang Jr. Sunod kay Rimulya, inoras na lamang iya ginahulat agud makuha ang pirmadong appointment gikan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa bahin ni Katapang, nagpasalamat naman ini sa pagsalig sang presidente sa iyang kasarang antes ang pagtrabaho sa Bucor. Nagserbe si Katapang bilang Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines sa idalom sa administrasyon ni the late President Benigno Aquino III. Gina-appoint si Katapang bilang OIC sa Bucor matapos papanaugan sa suspension si Director General Gerald Bantag. Nakompiskar sa Bureau of Corrections ang masobra 300,000 pesos nga ginahatag sa jail guards kag personnel para sa seguridad sang persons deprived of liberty.
Sunod kay Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr., anom ka jail guards ang nakuhaan sa nasambit nga kantinad. Patag ni Katapang na diskubre ang GCash scheme sa nagkadto siya sa prisuhan kag natugiban man ang tama kadamo nga kwarta nga inatago sa locker sa mga jail guards kag personnel sa Bucor. Ginpasiguro ni Katapang nga mapasakaan sang kaso ang magudbatagan sang sample. Sa separado nga interview, gintalakay ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya ang iban pang estilo sa din. Ginabaton sang personnel ang bayad dalhin sa kwarta nga nabaton sang PDLs gikan sa ilang pamilya. Nagapati si Rimulya nga nasambit nga may estilo nagakatabo man sa iban nga mga pasilidad kag ahensya sang gobyerno. Pasiguro naman ang Department of Migrant Workers kon DMW Secretary Susan Ople ang hustisya para sa napatay nga overseas Filipino workers nga si Julie B. Renara. Sunod kay Ople, nasapuan ang nasunog nga bangkay sa 35 anyos nga domestic worker sa tuadlaw sa Domingo sa disyerto. Dugang pa ni Ople, ginaresto na sa otoridad sa Kuwait ang bata sa employer ni Renara. Magluwas sa paghatag hustisya, nagpromisa man sang bulig ang DMW para sa pamilya ni Renara. Sa karon ginahulat sa DMW opisyal nga report angot sa insidente. Action Radio Philippines Standard Time, last size 26. Good morning, nanay ka Yvonne Buiser, Lisa Joy Ilon Amoroso, Chris Corsiga Panes, kag Che Zamora, Jo Marie Macariola Estelioso, Lalaine Grace Ibarra, good morning kagay Gracia Hareta, dira sa may Silay, Jojo de los Santos, may agaman sa imo, no? Dennis Nuestro, kag Miriam Pajarillo. Mga ka-aksyon, inyong pamatiyan ang aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Pod-Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. This portion is brought to you by ACS